Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa kahapon ng pagbuwas ng cease and desist order si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia batok sa isa ka resort owner, hindi mayangot sa reklamo nga pagpangutod sa bakaw kag pag-reclaim sa porsyon sang Sumag River. Wala gipirmahan sa resort owner ang mga mando, pero ginamonitor na sa karon sa barangay ang mga aktibidades sa iyang nga resort. Yaring report. May nabato na sadto nga reklamo si punong barangay Rodney Carmona gikan sa mga fisher folks ang pahanukoy batok sa pagpanapas ng bakaw nga ginahimo sang isa ka resort owner. Ugaling hindi niya man sakop ang amo nga area, amo kon nga wala siya may nahimo. Pero sa nakita nila nga nagatumpok na sang balas kag filling material sa bulwangan na mismo sang Sumag River ang amo nga resort owner, didto na naghimo sang tikang ang punong barangay. Actually, may nabatuhan ko na petition from the Pahanukoy Fisher Folks. Fisher folks. Why ko ito nag-mind? Oo. Hindi naman Pahanukoy mo, hindi naman ako yung jurisdiction. Mas matigan dito sa piyang kabarangay nga sa kaya sa kaperas namon. Oo. Sa nakita na namon nga naging close na sa suba, mananawag sa ako nga sige buko. Ako din ang pag-action ko. Kahapon, ginserbis ng City Legal Office sa Bacolod ang cease and desist order nga ginpapanaog ni Mayor Evelio Lunardia nga naka-address naman sa kay Engineer Andre Taculod para untatan ang iyang operation sa bahin sa barangay Pahanukoy kag barangay. Nabutang sa CDO nga may ginpangtapas nga mga bakaw sa kapin 2-3 ka mga hektarya nga area kag may gintukod man nga miniport nga mahimo magresulta sa pagbaha. Wala ginpirmahan ang amo nga CDO sa natungdan pero may note sa idalom nga ginbinlan sang kopya sang isa kaging kilala kay Franklin Taculod. Na-serve to pero ang nakakuha to yung nakdo siya kaya nakabutang sa CDO no sa letter nga gin-serve sa iya nga refuse to sign. Ang babaton sa City Legal nga refuse to sign but nagbilin yung one copy naging baton sa isa sang inablo sa uno Taculod ng mga plito. Suno pa kay Carmona, kahapon may dump truck nga nagtingwa nga magsulod sa area pero wala iniging pasugtan sang City Legal Office. Nagsugod na ang barangay sa pagmonitor sa resort kun bala ilagi na sunod ang ipapanaog ng CDO. Monitor ang seasonal ready naman sa City Legal. Pero si Gio Brato, katuan man pa-stop ka siguro. Anong matabo if ever ba wala sila nagunta? Anong pwede mahimo? Siguro pasirahan na ka wala ko ang enforcement sang City Legal. But na barangay is will assist the City Legal. Assist City Legal kag sa tingato din nga kapulisan nga balo naman ang 8 kag 9 kag magkatuta sa site Bisan ng Community Environment and Natural Resources Office nagsilig nga wala sila maka-issue sang permit kay hindi pwede mapangtapas ang bakaw kay protected inisang layi. Gani ang senero magaserbi nga witness kag ang barangay council sang Sumag ang mangintag reklamo sa kaso nga ipasaka buwas o kung sa Lunes batok sa resort owner. Gigatuan sang Digicast Negros ang opisina ni Taculod sang Martes pero wala siya didto. Nagbilin sang contact number ang reporter pero wala sang text kag tawag na baton gikan sa kay Taculod. Pagkahapon ng iyang staff sa iyang opisina ang nagsiling nga hindi man siya nila makontak. Sunod pa sa kay punong barangay Carmona, nakabato na siya sang kumpirmasyon nga nabato na sang DENR sa National Office ang ilang reklamo.